Radyo. Una salita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radyo. Responsable ang pagbalita, pagkain nga ipalagnan. Pagkasik pero sigurado, aksyon nga may dalatag palangga. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Life is what we make it. Mga anak, ari na si Mama. Ari na ako. Nga nagpakita ka pa sa amon. Napulo ka tuig mo kami naging bayaan. Karon, may guya ka pa nga mag-atubang sa amon? Mga anak, mapaathag ako. Wala ka sang dapat ipaathag sa amon. Wala ka sang pulos sa pasis ang iloy. Hindi ka namon kinahanglan. Ginakaugtan ka namon. Maayo pa nga napatay ka na lang. Mama, sa diin ka, tinagka ka ginasambit sang iya mga anak, nga ginakauptan siya. Mama, sa diin ka, isa naman ka matahong kag makatalando kasing-kasing kasaysayan diri sa aton nobela sa kahanginan. This is my life. Sa kasaysayan. Mama, sa diin ka, isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Pagdayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. This is my life. Kagkaron, sa kasupon sa nga nobela sa kahanginan, This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa tiin ka. This is me. This is my life, and I don't give a damn for lost emotions. I've such a lot of love I've got to give. Let me live. Diyos ko, nanon si Kasaid na yaman? Nga mo sa itong itsura. Kagumon katama siyang yabuhak. Kagang katri, may balangin niya nga doon may nag-aupa kay nga duwak sapat. Ay, Diyos ko, ay, abot ah. Ay, duda lang ko sini. Si Edna lang ang ardi kag si Arman. Ay, abo, Diyos ko. Basi bala kon. Ay, abot ah. Kaya ko sa pamidyaron ko ah. Pero basi balahaw. Hindi ayan nagahibi si Edna tungod may natabo sa ilan ni Arman? Ay, ambot ah. Nano man nangyari sa pinsar ko yaman? Ay, kahigko gida. Ay, erase ah. Kamalisyoso gid sa imo iya. Sinon? Ay! Kaina ko pa ikaw ginapangita. Uy! Arman! Ikaw gani kayo nakabangay pangita. Napangita si mo si Bruhelda. Ah, ato na. Gindulong ko si Pauli sa ina. Ano ah? Uy, kadasig ba? Sa di ka nagkanto, naabdan ko si Agata sa sala. Oo, sa kwarto ni Kasaid na. Naginatulugan niya bala. Naabdan ko to siya nga malain ng pamatyag. Daso, nagahibi si Arman. Hindi ba nga nauna ka pa uli, di eh? Daso, nagasunod si mo si Edna. Nauna si Edna. Dason? Naghapit pa ako sa tiyanggi sa unan sa kapilya. Nag-inom ako sa soft drink kag nanigarilyo.
Tuwag? Sinon? Anong buot mo silingon? Nga nagabutig ako? Aba, wala. Huwag ko'y magsiling nga nagabutig ka. Ay, Diyos ko, si Arman bala mo. Gapati ko si mo, yaya. Mapaulian na ako sa amon. Ha? Mapauli ka nga gabinan niyo? Huwag ka naguro yung sakyan, Arman. Ang nagabiyahe sa Donsol nga boss, nagalabay diri, basta magaga. Ay, Diyos ko, kung ako sa imo, paaga ka na lang diri. Tungkol ka delikado sa panahon subong. Hindi ka magabala ka. Kaya balo ako mga pinsang kaugalingan ko. O ti ano, nakalisensya ka na kay Kasaid na? Wala pa. Sa tuwing kalisa, Sa kwarto gani, nano ka bungol? kantuan ko siya. Dali lang nga. Sige. Ay, Diyos ko, ato na si Arman. Dayo ko na bilang nga tao sa iya mo kay nagahambal pa lang ko iya. Do ka balo na siya nga nagaduda ko sa iya. Ti, ano gid ko may balaan niya? Nga nagaduda ko nga may natabo, di. Kagabalo gid ko nga nagabutig siya. Man ang t-shirt niya, wa siya iya kadipara, nga baliskad. Ay, Diyos ko. Siguro sa sobra nga dali-dali sa mabatian nila nga nagapanawag ko sa ila. Ay, ayambot kasabagay, okay mo lang na iya kay ti. Sultiro man sila iya kagdalaga. Oh. Kag-isa pa, subong nga nagaisano ni si Kasaid na. Ay, Diyos ko, paborgi ko. Nga dapat siya nga mamana na lang. Ano ginambal ni Sinon sa imo? Wala man. Ginpangita ka lang niya. Naglayo ng pamatsyag mo? Kasakit sang kalawasan ko. Sorry kita. Ano ba kay nagpakatiga ka pa eh? Maglakat ka na. Ba, ginatabog mo ako? Maglakat ka na. Akig ka pala sa akon? Lakat na! Okay. Hindi lang gusto mo malakan na ako. Pero, inilang mambal ko sa imo. Tuman sa akon ka maribayan na. Parang ako ikaw. O sige, malakat na ako. Hindi ko palang nabatsyakan ko sa buong. Akig ako sa natabo sa amo ni Arman. Hindi dapat nga natabo kami. Hindi dapat. Kailinit kay Arman. Dili lang niya ako kutob kindulong. Kalayo pa sa balay namon. Nadok siguro siya. Basi kung magkitanay naman sila ni Samuel. Maggamo na. Pero andam na sa akon sang Samuel nga to. Makita gini niya. Halit agit sa relasyon namon ni Arman baby ko. Kung ano-ano galing ginapanghambal mo. Animal ka. Kadamo pa sang tao sa kapilya. Ay, kahuluya sang ginhimo niya. Kagano marami ang labot niya. Kung mamana ako. Kinasagod ko lang siya, no? Kagula siya sang labot. Kung sino ang lalaki nga pamanahon ko. Ay, kagugid. Alipungoy. Sinoa. May gabi, mang. Ebaw? Tanhaga ka na pauli ka? Abi ko, hindi ka mapauli? Alang-alang hindi ko mapauli. Kaya balay ko ni. Ba? Kung makahambal ka ba sa akon, doon pinalusot mo ko sa kwan mo! Mang gabi na niyo. Nagkakatulog ng mga kaingod ha. Pwede, ilobulyon mo na lang tingog mo. Ay, wala sila nalabo kung magkakaroon ba na bakoy ano? Matulog na lang gali ko.
talakas ang baba mo. Hoy, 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 hoy! Payapon ka na? Tapos na. Tulog naman. Di ka nagkaon? Ay, ho. Wala ko laging sabat, ho? Bawas, piho. May idaho naman na sa akon. Pila ayan ang ihatag sa akon man. Matulog na ako yung gani. Magkit sa pagserbisyo, Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y, sagsay ano nga kalintangan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Those happy days when you were here to guide me, safe in the flow of your love, sent from the heavens above. No one can ever replace the warmth of your tender embrace. Oh, Mama. Sano ang lubong ni Nong Pido? Choy, hindi naton pwede nga padugayan ang paghaya kay tatay. 3 lang kadlong balsamasyon niya. Kung na mo sa buwas na gali ang lubong. Oo, buwas na ilubong si tatay. Labay man galing nga akon. Tapos lubong ni tatay mo, anong plano mo? Ha? Ano? Mapadayong kapag yapon sa pag-ubra sa ila ni Day Agata? Ambo, Choy. Hindi ko mahibalan kung maano ako. Nag-aisahan na lang ako. Hindi ko mahibalan kung bala. Dito gihapon ako sa bulod mapauli. Kung luyag mo, diri ka na lang sa amon anay Star. Pero paanong balay namon sa bulod? Bulo bisitahan mo lang Di gani, paistaran mo kay Sinon. Si Sinon na lang ang paistaron mo dito. Kaysa malang nag-aatipan sang uma ninyo sa bulod mo. Iistoryahan pa namon na ni Kas Asino ng parte dira, Choy. Sa subong blangkong utok ko. Hindi ako makahibalo kung anong maayo ko nga buhaton. Ate, sige. Pagkatapos lubong inong pidong, ugaling na lang ka magdesisyon ka. Pwede ka diri sa balaya, kay ti talagsa malang nagapauli diri ang mga pakaisa mo. Kami malang diri ni Chay mo, Norma. Paminsaron kong ginasilang ninyo, Choy. Sa subong, ang paglubong anay kay tatay ang atipanon ko. Kabudlay gali kung wala ka na sa ginikanan. Gusto ko, Choy. Kalahin kung wala ka na sa ginikanan. Ay, sus. Subong pala. Hindi ko na mahibalan kung mano ako nga. Nag-aisahan nun ako. Ay, sus. Nano man yung baba ko man. Ay, kaging umpisahan ko naman. Nano pa nag-ibig ka. Bibi, abiyos to na. Ha? Oh. Amugin na ang kabuhis ng tao. Gani, batunan na lang ang nga ginbayaan na kita. Nga nag-una na sila sa ato. Choy. Wala sang tao nga nagabato sa kalibutan. Tanan kita, di ragin man mapadulong. Amo na nagaling, kay nag-una lang sila sa aton. Choy Citro. Kalaan gid pinsaron nga. Wala na ako sa amay kag iloy. Daw hindi ko gid mabaton yung nag-aisahan na lang ako, Choy. Nahangpan ko ikaw, Edna. Nahangpan ko ikaw. Pero hindi ka magkabalaka. Ari kami ni Chay mo, Norma. Kag si Sinon mabulig man sa imo. Salamat gid, Choy, ha. Kung
Ngan wala ka mo. Hindi ko na mahibala ng himuon ko. Tata. Bibi, gusto na. Di ka na mag-ibi Bay lang, planuhan ta ang lubong buwas ni Nong Pidong. Bay lang, kaya tawgon ko si Sinon. Ako mahambala naton ini sang maayo. Samuel? Samuel! Sadiin ka man? Samuel? Wala man di siya sa iya kwarto? Sadiin ang tuntoy, ha? Anay ka, isira ko na lang ka ng importansang kwarto niya. Wala man siya sa palibot sang balay, ha? Sadiin nagkatong tuntoy, ha? Anay ka, tanawon ko abi ang bag niya kag sapatos sa ginabutangan niya. Kasi bala ko nagsunggod siya sa akon, kag nagpauli siya sa ila. Ay, nak. Sa di ka hapon nagkadto man? Mamangkot kagid mangaw. Nga, malaing ko mamangkot, tao. Iloy mo ako, no? Kag may rason ako mapangusisa. Sa di man ko abi makadto kundi mangita sang kinawala. Ote, nakaganar ka kahapon? Wala ko kinitaan kahapon. Ano? Wala ka sa kitaan kahapon? O tinga nagtaas din ng kilay mo. Hoy, Arman. Nung gani ka lahog, ha? Ay, tuod man to. May kinitaan ka kahapon, wala. Wala gani. Nano nga wala man, Abudlay sa imo, mang. Kaya wala nga nagapati sa ginasukid ko sa imo. Wala ko sa kitaan kahapon. Di malas ang adlaw ko kahapon. Wala akong kakita kwarta. Ay, sos! Abi ko anang kumihatag ka subong sa akon, ya? Mangsang nagligad nga adlaw na ko bala naghatag sa imo. Ay, pinaho man ng kwarta man? Ubos na to? Kada ko ba yan sa kwarta ang ginatag ko sa imo? May bilin pa man, pero jutay na lang. Abi ko anang kung dugangan mo. Wala magle. Boss, basta magkakita ko kwarta. Hindi man kaya adlaw-adlaw, magkakwarta ko. Kabudlay bala mangita kwarta mga. Gani hagan-haganan naman ang paggasto. Kaya wala ko balay nagapamudyot kwarta. Ay. May nagapanuktok, mang. Dali lang, kaya abrihan ko. Mang, mabalik ko tulog, Ginatuyo pa ko. Sige. Sinuon ni man? Temprano ba gani ni? Mga pulis? Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo,
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. This is my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa ngaton matahong nga nobela sa kahanginan. This is my life. Saya kasaysayan, Mama, sa diin ka. Ginsulat kag sa direksyon ni Annalie Mirabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Let me live. Let me live. Aksyon Radio!